Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. School building sa sulod sang Mansilingan Agro-Industrial High School ang nasunog sa kagabi. Ginabulubantang ang may kapinsa 1 milyon ka pesos ang halit sang kalayo. Gani pamunuan sang eskwelahan nagapangayo sang bulig. May report si Nico Delfin. Wala na masalbar ang mga school supplies kag equipment sa masunog ang stockroom kag library sa Mansilingan Agro-Industrial High School sa Bacolod pasado alas 11 sa Martes sang gabi. Kabahin sa ginlamon sang kalayo ang ginatos nga rim sang bond paper nga pagagamiton kun tani sa pagbukas sang klase. Kaya ini kuha na diho, o kasupa. Ini kuha na sa stock room ni mga banting parang gramudjol ba. Dugang diring mga libro kag laboratory equipment nga wala masalbar sa sunog. Kung opening of classes na sa Lunes, kag akon mga teachers naga pang-print na sang modules nila. Ang amon gid bond paper. Damo-damo kami nga mga 400 reams of bond papers nga ready na tani nga gamiton sa mga teachers. Supposed to be ipanghatag sining adlaw. So wala kay ngabot na dala siya sa sunog. Kaina giningagaw sang pamunuan sang eskwelahan nga mabutangan sang baral ang atubang sang nasunog nga school building nga among alagyan sa mga ginikanan nga nagakuha sang module sing ila kabataan. Nagahinyo man karon sang bulig si school principal Michael De Venegracia agud bisan paano maisla na mga nasunog nga 400 reams ang bond paper nga para kuntani sa mga modules ng estudyante. Ang mga science equipment di gina namon mapunan, iti DepEd na siya. Ang mga bond papers ti kun si sinoda may mga buluanon nga pagipusoon mataatag sa amon bond papers because it's already brigada eskwela man namon nga program nag-accept man kami mga donations. No, kung may ara kamo da tagipusoon mag-donate. Sa pagpang-usisa sa Bureau of Fire Protection, nagsugod ang sunog sa stockroom. Hindi pa mapatod kung electrical in nature ang ginalinan sang sunog. Ginabulubanta nagalabot sa 1 milyon ka pesos ang halit nga natugas sang kalayo. Nico Delfin para sa DG Cast Negros.